Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Supply sang medical oxygen ang amat-amat na nga nagaiwat sa syudad sa Bacolod. Pati may mga balatian nga non-COVID-19 related ginabudayan sa karon sa pagpa-refill sa ilang mga tangke sang oxygen. Yaring report. Ang ini nga lalaki naglakat na lang kay ginhambalan nga wala na sa may mahatag sa iya nga supply sang oxygen. Wala na may hatag? Wala sir, autobus na kami sila. Ang ini naman nga babae, nagbili na lang ani sang iya nga tangke sang oxygen. Balikon niya na lang kung matughungan na. Tiksa na siya naman kung mayroon. Sunod sa empleyado ng Flowmont, isa sa mga suppliers ng oxygen sa Bacolod City, limitado lang katama ang supply ng oxygen subong kay nagadepende man sila sa planta. Ang ini nga mga tangke sa guwas ang ilang opisina, last week pa gin-order pero subong lang natughungan. Ay, ini siya. Last week pa ni siya ng mga reservation. Kagabi ilang namon na cater, hindi for pick up na di siya sa kamon. Pero last week pa ni siya na Last week reservation? na order for reservation. Subong na siya ma-distribute? Oo. Ang muna kayo, what subong? Ang muna siya subong kaiwat. Ang ini naman ng mga construction workers, mapatugong sang industrial oxygen para sa construction site. Ginpahibalo man sila nga wala sang industrial oxygen sa karon kay medical oxygen ang prioridad sa mga planta. Bakal pa tayo oxygen, sir? Dapat gina pa mga libot? Ang last week pa Dapat nita? Wala yan? Para sa tinta ninyo yan? sa construction. Construction. Ang sitwasyon karon diri sa may Flowmont no sa may Dalan Burgo sa Bacolod City sa kakilalaman nga suppliers ng oxygen din sa syudad. May mga kliyente sila nga mga may pasyente nga non-COVID related, for example may mga balatian sa korason nga mapatugong sa ilang tangke. Ginabudayan sa karon kay pati sila ang apektado na sa taas ka demand sa oxygen. May mga pasyente sila nga kinahanglan matugungan sa oxygen pero wala pa sang maimahatag sila nga supply ang Flowmont kay wala pa sang supply sa oxygen gikan sa planta, so mahulat sila anay kung saan sila matagaan sa supply amo ka makadala naman sila pauli sa oxygen para sa ilang mga pasyente. Ang ini nga babae may pasyente sa ila balay nga may heart problem. Antes pa man maubos nagpatugong na siya nga daan. Maayo lang kay may bilin pa nga oxygen sa dako nga tangke nga amo na lang ang ginsaylo sa iya gamay nga tangke. Good life. Panguna daw, wala na yung problema. So, parang hindi ko na kaakon. Good news. Parang mo yung again. Mama, may bilin. Good yan naman. Ang ini naman nga lalaki nagakinahanglan na gid sang oxygen para sa ila pasyente sa ila nga balay. Hindi man COVID ang balatian. Sang wala may mahatag sa iya ang supplier, gilayon niya naging pahibalo ang iya nga amo. Dili subong panando kay kinahanglan gid ni Madam Maraan ko. Wala din kami subong may produce. Karon pa ni ko sa mga apon. Basi karon sa ugto may mag-abot kami nga staff. Maganda lang ko na. Sunod sa mga empleyado, humalin sa nagligad nga semana, sinakuay na ang baklanay sang oxygen. Ang hindi matagaan, nagapangakig na. Gatawag, pinangakig, gapangyaw, yan na kay kung halos na lang daw gina-pressure Manila kami kung saan ubid maabot ang oxygen. Sige na hambal na mo tentative pa, it's because follow lang kami sa dalahalin sa planta. Sa planta sila nagadepende sang ilang nga supply. Karon nga masako man ang baklanay sang medical oxygen sa planta, apektado man sila. Kung apektado sila, ang mga pasyente naman nga nagakinahanglan sa oxygen ang nagakaapektuhan.